Mga puso, Kawsa naman kontra sa joint venture agreements ang CENECO, ginapadayon sa Anti-JVA Coalition sa pagpanguna sang simbahan. Negros Electric and Power Corporation o Negros Power nagpasalig sang maayo nga serbisyo sa 5 katuig o 5-year timeline. Kabay pa, yaring balita. You did not give the consumers a chance to question the legitimacy of the GVA. Nagapurugait ng isaysay ni Lord Jerin Alpers ang iya kuno na diskobrihan sa pagbanulong sa isa ka JVA voting center sa Barangay Villamonte. Ginkakibot sining nga may nagproxy sa iya nga hindi man sinikilala nga lalaki. Ang maslain pa, ang iloy kuno sining nga madugay na nga nagtaliwan, ang daw kaangay nabuhi, bangod may nagpakilala man proxy kag nagboto yes gamit ang iyang ngalan. Yung kalaway na iya nga patay ng nanay ko, paintrahon niyo pa sa katuntuhan niya. Hindi na iya pwede. Isa si Lord Jeline sa mga nagkasa sa panawagan sa Diocese of Bacolod nga member consumer nga maghatag sang ebidensya o kontestimonya sa ginapasuni irregularidad sa ginhiwat nga plebisito. No injustice is going on. Bisan sa samuel lang ni nga siling naton, it is just a micro scale sa mga iban pa nga nagakahanabo sa aton nga susyudad. Padayon ang pagtipon sang witness kag papeles sa nagkarailay nga grupo kontra JVA agon makapasakas ang kaso. So diri lang na sa CENECO ang kademonyuhan sa mga nagapaduso sini. Be it criminal, be it civil, or be it administrative. And we are pursuing that case. But at this point, kinahanglan naton ang mga bumuluyo hindi lang magreklamo kundi mag-upot sa kausa. Natala naman nga maghihiwat ang grupo sa hublag protesta. Wala pa sang sabat ang CENECO sa mga aligasyon sa grupo kag natala na pa kuno nga magsapol ang pamunuan na tuhoy dire. Samtang, ginpahayag naman sa Private Light Holdings Incorporated nga lauman sa mga konsumidor ang pagbag-o sa serbisyo sa sulod sang 5 katuig nga timeline. Inuso na sa Kongresong resulta sa JVA agud maging formal ang pagporma sa Negros Electric and Power Corporation. From day one, makita nyo na ang massive rehabilitations, massive upgrading sa mga facilities. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.